Ang isa ka ulay nagabusong kag magaanak sang isa ka bata nga lalaki. Kag pagatawgon siya nga Emmanuel, nga kun sayuron ang Dios kaupod naton. Sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong hapon, Western Visayas, kag bugos nga kalibutan. Kabay nga ang Dios nga makagagahom, magabindisyon naman sa aton sa sinigid nga kahaponanon. Kag ang pulong sang Dios nagasiling. Ginsugo ni Yahweh si Natan nga propeta sa kay David. Nagkadto si Natan sa hari kag nagsiling. May duha ka lalaki sa isa ka syudad nga manggaranon. Ang isa kag ang isa imol. Ang manggaranon may madamo gid nga mga karnero kag baka. Apang ang imol wala gid luwas sa isa lamang kamagamay nga mga babayi nga karnero nga iya ginbakal. Ginatipan niya ini kag nagdako ini upod sa iya kag ang iya mga anak. Ginupod niya ini sa pagkaon kag mismo nagainom sa iya kopa kag nagasabak sa iya kun magtulog daw anak na niya ini nga babayi. Karon may isa ka nagapanglakaton nga nag-abot sa manggaranon apang ang manggaranon hindi luyag magkuha sa iya karniruhan kag kabakahan sang inughanda para sa panglakaton. Sa baylo sina ginkuha niya ang babayi nga karniro sang imol nga lalaki kag amo ini ang iya ginaman para sa iya dumuluaw. Naakigid si David sa lalaki kag nagsiling siya kay Natan. Buhi si Yahweh. Napatay kuntani ang lalaki nga naghimo sini dapat nga magbayad siya sing 4 kapilo ka babayi nga karnero tungod sa iya ginhimo nga wala sing kaluoy. Si Natan nagsiling kay David, ikaw ini nga lalaki, amo ini ang ginsiling ni Yahweh, nga Diyos sang Israel. Ginhaplasan ko ikaw, nga hari sang Israel, kag ginluwas sa kamot ni Saul. Gani, hindi subong magabulag sa imo. Panimalay ang espada tungod, kawalay, pulos mo ako, kag ginagaw mo ang asawa ni Orias nga Hateyo. Amo ini ang ginsiling ni Yahweh, nagatuhaw ang katalagman gikan sa imo panimalay, sa tubangan mo mismo, pagakuhaon ko ang imo mga asawa, kag ihatag ko sa imo isig katawo, magapakighilawas sa ila sing dayag. Ginhimo mo ini sa tago apang pagahimuon ko ini nga butang sa adlaw nga masarang nga makita sang tanan nga sa Israel. Nagsiling si David kay Natan, nakasala ako kay Yahweh. Nagsabat si Natan kay David, kimpatawad na ni Yahweh ang imo sala, hindi ka na mapatay. Apang tungod kay ginlalis mo si Yahweh sa imo paghimo sini, ang imo anak mapatay dayon. Si Natan nagpauli. Ang bata nga ginbunag ni Orias kay David, ginpa masakit ni Yahweh kag nagluya siya. Nagpakitluoy si David sa Dios para sa bata. Nagpuasa siya kag nagsulod sa iya balay
kag naghigda sa duta sa bug-os nga gabi. Ginpilit siya sa mga tigulang sang iya panimalay nga magbangon gikan sa duta apang nagpamalibad siya kag wala man siya nagkaon upod sa ila. Ang pulong sang Dios. Nagapasalamat gid kita sa sini nga kahaponanon kabay nga ang Dios magabindisyon sa aton panimalay. Bendisyonan niya ang aton nga mga katigulangan, ang aton bana, asawa, kabataan, kaapuhan, no nga ang yara sa aton bugos nga panimalay. Nagapangamuyo gid kita kay Jesus nga kuhaon ang tanan nga dagta, ang sala, ang sumpa, ang malaot nga mga balanon, mga kasakit sang buos. Kag ang tanan nga yara sa aton taguangkan nga mga sala nga yara dira, no? Kabay nga ang Dios magapatawad sa aton, kag ang tanan naton nga balatian halin sa ulo pa kadto sa dapadapa, gapuson kag manduan nga magho in the name of Jesus, kag ginaklaim ginaton nga ang Dios magaupod sa aton sa sinigid nga tion, kag ang tanan nga nagaupod kag tanan nga nagapamati, kabay ang Dios magabendisyon sa inyo tanan upod sa aton sa adlaw kag sa gabi sa bugos naton nga kabuhi, in Jesus name, amen. No, subong man dira sa ginhambal ni Natan kay David, no, nga ginsugo ni Yahweh si Natan nga propeta kay David nga magkadto sa si Natan sa hari kag magsiling, may duha ka lalaki, isa ka syudad nga manggaranon, isa kag ang isa imol, no. Kung manggaranon gani kag imol, simple daw lain gid ang aton nga kahimtangan, no. Kisa kon manggaranon gani na nahadlok kita magupod o kon magistorya, no, kay ti kun kitaya imol, no, binato niya kitaya daw kaluluoy na gid, no. Pero ang Dios nakahibalo gid sang tanan, no, nga bisan imol ikaw, kung gusto kaya buligan sang Dios, no, gusto ikaw ahakwaton, no, amo na ya kay kita kun ginpili kita sang Dios, amo ni, no, bisan sa una ang amon pagpangabuhi bisan kahirap, kabudlay, no, pero kun ang Dios kaupod nimo, ang Dios kaupod naton, no, wala sing imposible sa mahal nga Ginoo, kay hakwaton niya ikaw, no. Amo na balang ginabalik-balik namon kisa istorya, no, sang, no, na ang kalibutan nagalibot gid, no, amen, no. Kay kun sa una pareho ni gamay ka sa una, baby ka pa, ti kasubong bi tigulang ka ta, ti but silingon nagalibot gid, no. Kay indi ta kabalo sang aton nga pangabuhi, no, nga kun nagaantos kita, no, kun nagadangop kita sa Dios, may ka hamungaya gid, no, nga magaabot man sa aton, kag kun bendisyonan kita sang Dios, no, naging kaupod naton ang Dios, nga kabay maging mapag-on ang isa kag isa sa aton, no, sa pagtuo kay Ginoong Hesukristo, no. Kag subong man, no, nga siya gani hindi subong magabulag ang imo panimalay, ang espada tungod ginpakawalay pulos mo ako, kag ginagaw mo ang asawa ni Orias nga Hateo. Kinanglan indi kagid, no, kun ano man nga yara sa isa nimo kautod, no, indi mo gid pagkuhaon, no, kay ang Dios yara gid nagabantay sa ato, no, kag indi gid pwede, no, nga magkuha ka bisan mga pagkabutang lang gani, no, nga kuhaon mo hindi imo, no, hindi gid siya pwede. Diri gani na sila nga nagpakitluoy si David sa Dios para lang sa bata nga kag nagpuasa siya kag nagsulod sa iya balay kag naghigda sa duta sa bugos nga gabi. Ginpilit siya sa mga tigulang sang iya panimalay nga magbangon gikan sa duta apang nagpamalibad siya kag wala man siya nagkaon upod sa ila, no.
ang pagpuasa. Kung may ginapangayo ka kay Jesus, no? Nung may gusto ka gid nga ayuhon, kung ginadangop mo gid kay Jesus, no? Kinahanglan man ang pagpuasa, no? Pagpuasa sa sala, pagpuasa sa pagkaon, no? Puasa sa tanan nga butang nga gusto mo biabi magbakal ka kung gusto mo nga magkaon sa amo sina, no? Kung may ginapangayo ka kay Jesus, no? Kinahanglan hindi mo lang anay na paghimuon, no? Kay kinahanglanon mo pagid ang pagpangamuyo kag pagpangamuyo, no? Kay may ginapangayo kita sa Dios, kag pangayo gid kita sing kapatawaran sa aton mga sala, agud nga ang Dios magasabat sang aton tanan nga ginapangayo, no? Especially kung may ginabatyag kita sa aton lawas, no? Kinahanglanon tagid ang pagpangayo sang kapatawaran kay Jesus, kag magapatawad man kita sa tanan nga may mga sala sa aton, no? Agud nga ang Dios magasabat sa aton, no, mga kinahanglanon sa aton ginapangayo kay Jesus, no? Amo ina, agud nga maging himpit kita para kay Ginoong Kristo, no? Kinahanglan naton ang mapainubuson sang tagipusoon, ang magpatawad kag mangayo sing kapatawaran kay Ginoong Kristo, no? Subong bala sang sinanay bala sa isa ka adlaw sa Wibis, no? Kaya ma-prayer meeting ko ang balsang isa ko kabata siya mama si Lula daw lain iya matiyag, no? Amo to bala, tapos tingkot sila na idulong na lang anay sa kwan sa kayway na sa gapama wala sa kakaon, no? Di siyempre para nga madextro sa siling ko isulod sa anay sa ospital dra na sa amon sa sanitarium sa uli ti amo to bala, no? Sa uli gabi na sang tapos prayer meeting, no, nagagi kami sa akon nga bana si Brad Edwin ginpangamuyuan namon. Pagpangamuyo nakamata si nanay kay gali halin sa to sang pag-admit ni nanay, no, wa isa nagmata arat lang sa emergency gatulog lang sa nga gatulog kag pag-amo to pag pre-over, no, ambisan ang doktora nga ginistorya ko gani kay ambas ang doktora sini nga isayluhon sa tertiary nga hospital, no, agud nga tubuhan ko, no, si nanay nili bala titubuhan siling ko dok nang pwede nga diri lang sa kay nakamata na siya mo amo to bala sang uli siling sang doktora siling nga ti sang haba nga ginapangamuyuan siya daw dami ang iya nga pitik sang iya bla monitor sa heartbeat siya bla sa iya heart. Amo to pasalamat ko kay Jesus kag sing ko nagpasalamat man ko kay doktora kay siling ko dok kung pwede lang hindi lang sa pagdailon sa iban nga ospital na diri lang siya sa dira lang bala sa amon lapit lang sanitarium lang ti nagpasugot mo sa ti okay siling nga kay ti nagpaubos mo, no, daw kun baga bala nagpakitluoy ka sa doktora kag ginistorya mo siya sa nga may mapainubuson nga tagipusoon ti amo to sige nang istoryahon ko si Doc nga ang Doc pagid siguro nga sa prayer pagid sa iya nga i-admit na lang dire. Amo na kagamhanan ang Dios naton nga kun kita mga muyo, kita magpangayo patawad sa iya, kita magdangop sa iya, no, iya gid kita sabton in Jesus name. Amen. Thank you gid ha kay Jesus, no, kay sang gabi pagid to gali, no, nang alauna sang gabi ti kagapanglaba pa naman ako, no, ti nagtawag sa ko kabata si Shandy kay gabantay yaman ng tubuhan si Lula nang amo na bala nga nang butangan sa sang NGT kay wa isa kaon-kaon o di sa mag-inom bulong kay kapait gisuka siya siling ko siya nang istorya si Lula mo, no, paintindihan si Lula mo ti mayo man ning akon nga bata, no, kay daw ti simpre sa kurso yaman bala, no, nang daw nagkuan man sa iya nga ginpangitaan nila to ang gabi na bala alauna sa kagahon pangitaan niya si Lulaya saging kag ginbutang didto ang bulong kag ginpainom kay Lulaya. Praise the Lord. Nakainom si Lulaya kag wala siya, no, nagkadto kami to kahapon wala na sa sang NGT, no, mo na sa nga kung nagapangamuyo kita kag nagapakituoy sa mahal nga Dios iyagid kita pagasabton
In Jesus' name, amen, no? Kag nagapasalamat man kita, no, sa mahal nga Ginoo sa aton nga mga kauturan dira sa gwa sang pungsod Pilipinas, no, kabay nga ang Dios magabendisyon gid dira sa US, no, dira sa nay Cynthia, nay Kuya Boyet, no, sa tanan-tanan dira nga mga kaparentihan kag mga aton man nga komunidad, no, nga nagaupod sa aton programa kabay nga si Jesus gid, no, magabendisyon sa inyo dira tanan, dira man sa Canada, no, nay Brad Nelson, no, pagidait kida kanay Sister Luisa, no, kag sa tanan-tanan nga yara dira, no, kanay sa tanan nga nagaupod kabay nga ang Dios magabendisyon gid dira sa inyo. Upod man subong na pangamuyoan naton ang Hong Kong, no, nga tungod wala sang balatian nga no, nga naghalin sa China, no, nga amo na ang ginatawag nila nga ano na sa nang pusta amo na, no, may balatian nga koron, ano to tawag to, o pusta may amo sila nga mga balatian so mga nagadamo nagakalamatay didto, no, sa China, sa ano Muan, no, to di nga lugar ti amo na ang sa Hong Kong na pangamuyoan ng aton nga mga kauturan nga ato didto nga kabay nga silyuhan sang balaan nga dugo na Jesus, no, nga kinanglan gid, no, kay ang aton diri nga ang biyahe sa eroplano halin sa Hong Kong pakadto diri sa Iloilo, no, hasta lang sa 4 di kinanglan ang mga kauturan ta nga ato tuso makapauli gid sa Tris, no, diri sa Iloilo, no, kabay nga i-bless gid sila ni Jesus sa kanay na Brad Ilon, kanay Ma'am Dels, no, kanay Sister Amy, no, sino pa tong upod nila didto, no, kabay anay Philip, no, kabay nga ang Dios magabendisyon sa maga-protection gid, maga-protectar gid sa ila in the name of Jesus, no, silyuhan gid sila sa balaan nga dugo na Jesus sa Nazaret, no. Upod man dira sa mga kauturan ta sa Singapore, no, nay Sister Timay, nay manang Rose Bisara kag Sister Rose Gulifatan, no, kabay nga ang Dios magaupod kag magabendisyon sa inyo sa tanan nga yara dira, no, nay Jean, no, nga gaupod man dira sa Singapore, upod man sa mga kauturan ta sa Taiwan, no, kabay nga i-bless gid kamo sa Malaysia, sa Saudi Arabia, no, sa tanan nga nagakalain-lain nga bansa, no, sa aton diri sa bug-os nga kalibutan international, kabay nga i-bless gid ni Jesus, no, kag upod man sa Metro Manila, no, pagidait kida sa tanan, kag upod man sa bilog nga Cebu kag Negros, no, dira kana nanay Jo tay Duming, Mr. Elsa, Sister Nancy Bareses and family, Sister Fee, kanay sa tanan-tanan, no, nay tay Lily, no, kanay Sister Nining, no, kabay nga ang Dios magabendisyon dira sa inyo. Upod man sa bug-os nga Gimaras, no, dira sa Panimalayman, no, ni Honey, no, sa kay Sister Susan, kabay nga ang Dios magahilway kag magaayos sa imo, nay Sister Sharon, nay Brad Piping, sa tanan nga mga lideresta dira sa Gimaras pagidait gid, no, kag upod man, no, dira sa Carles, no, pagidait man sa Concepcion, nay Brad Tuni, ni Sister Neldy, kanay Sister Aisa, kanay Sister Susan, kag kanay Brother Boy, kay Sister Bibi Garelba, no, kabay nga ang Dios magabendisyon sa inyo bugos nga Panimalay. Pod man dira sa bilog nga istansya, sa Sara, sa Ahoy, sa Banati, sa Anilaw, Barutak Nuevo, kag Barutak Biho, no, upod man dira sa Banati, no, kanay Sister Sol, Sister Eva, Sister Ayet, si Ma'am Bibi, no, kabay nga ang Dios magabendisyon gid sa inyo. Upod man sa Pasig kay Tita Riti Padernal, kay Judith kay Junior, no, ginaklaim gid anaton ang kompleto nga pag-ayo. Upod man sa bugos nga Pututa, no, kanay Sister Ninita Parcon, Sister Bingbing, Sister Binbin, Sister Jubilin, Sister Linet, no, pagidait kita sa inyo. Kag upod man, no, nagapangamuyo man kita, no, upod dira sa Dumangas, no, kay Manang Alma,
no, kabay nga i-bless ka gid ni Jesus, no, kag dira man sa Rua City, Kalibo kag Aklan, dira sa Capiz, no, sa Mambusaw, no, pagkidait gidira, no, sa inyo tanan, no, kag dira man sa Dingli gali kay Nay Judy kag kay Tay Tarok, no, kabay nga ang Dios magabendisyon sa inyo, no, kag upod man sa Kalinog pagidait man, no, upod man sa Lambunaw kay nang Bilma kay kina GC dira, no, pagidait gid, kag upod man kay Lula Estate dira sa Haniway pagidait kita sa Imulula, kag upod man sa Kabatuan sa panimalay ni Brother Narsing, Sister Lida, Sister Ems, no, pagidait gid, kag upod dira sa Santa Barbara, no, nagapangamuyo man kita sa panimalay ni Tay Ruming, Sister Imi, no, kanay Mambilin, upod man kay Tay Berting, no, kabay i-bless gid kamo ni Jesus, Sister Ging, Sister Ju, no, pagidait kita sa inyo, kag nagapangamuyo man kita dira sa prayer house sa mga youth naton, kag dira sa balay, no, kay Israel, kay Lablab, kay Gingging, kay Dave, kay Jezreel, kay Joshua, kay Shanday, kag kay Mikael, upod man kay Nathanael, no, kay Chilian, kay Badong, kay Manny, kay Tum, kay Hani, kag kay Chloe, upod man kay Israel, no, kag upod man, no, si Gata nga yara sa balay pagidait gid, no, upod man sa kay Manang Bingbing, kag kay Kuya Hermano, upod man kay Ana, Mary Jane, kay Rose Ann, kay Jose, no, kag kay Ikang mayra man sa balay, kay Enrique, no, sa tanan nga yara dira kay Bingbing, no, kabay nga ang Dios magabendisyon sa aton tanan dira, kag upod man sa kay Dos, no, nagapangamuyo man ako kay Dos, upod man kay JJ, kay John Joshua, no, kabay nga ang Diyos gid magapadako sa inyo, kag i-bless man si Gingging, kag si Jezreel, kag si Tom, no, bless gid sila, kag upod man kay Junjun kanay Susan, pagidait kida sa inyo, kay Manong Kaloy, no, kag sa tanan nga nagapalibot dira sa bugos nga Santa Barbs, no, kanay Sister nagapangamuyo gid kita kanay Ma'am Delia Selvio sa Iyabana, sa iya dira nga nabilin nga pamilya, no, kay ato pa sila sa Singapore, no, kay bless gid sila ni Jesus, upod man, no, sa kay Sister Angelica, no, pagidait kida sa inyo, Sister Marilyn Espinosa man, no, kabay nga i-bless gid kamo ni Jesus, kag upod man sa bugos nga Pabia, no, sa New Lucina kay Sister Perla Laguardia, kag kay Brad Isidro Laguardia, kabay nga ang Dios nga makagagaw magabendisyon gid sa inyo, upod sa inyo mga kauturan kay Nablusa, no, gina-claim ginato, no, nga ang inablos ni Sister Perla, no, nga yara man kagabi sa sanitarium, no, kapay nga i-bless gid siya, bendisyonan gid sa nga ang iyang nga pagbata, no, mahapos lang, kag Lord, no, ginahatag siya namon sa imo nga ikaw gid ang magabendisyon kag magasilyo sa balaan nga dugo ni Jesus sa Nazaret, in the name of Jesus, no, kag upod man, no, nga ibendisyonan man ni Sister Elna kag si Brad Jumar, upod man sa kabataan, no, sa iya mga kinablusan, no, sa iya nga mga himata, kabay i-bless man ni Jesus, no, kag upod man, no, sa tanan-tanan nga na Sister, no, kanay na Sister Nining, no, na Sister Paning, no, kabay nga ayuhon gid sa mahal nga Dios, no, sa tanan nga mga lideres nga yara dira sa New Lucina, na Sister Heidi, na as na, no, sa tanan-tanan nga yara dira, kanay Brad Willis, no, na Sister Mimi, no, kabay nga i-bless gid ni Jesus ni Sister Ju dira, no, kabay nga ang Dios magabendisyon gid sa tanan, kay Mayor, no, i-bless man sa ni Jesus, kag upod man sa Pabia, no, kay Ma'am Lucy, kay Sister Alice, Sister Susan, kay Manang Rimi, no, kag kay Sister Angelica, i-bless kamo ni Jesus, kag upod man kay Brad Uni, kay Sister Terry, kag Jinky dira sa Ongka, no, pagidait gid,
kagang bilog man nga aliusan dira sa Leo, no, kanay Nanay Opilia sa Panimalay Des, no, kay nanaya pagkidait kida sa imo na i-bless imo kabataan kagapuhan, kag i-bless man, no, ang tanan-tada nga mga lideres pod man sa San Miguel kay Manang Dilyas Salay, kag nagapangamuyo kita kay Lola Pasing, no, kabay nga ang Dios magabendisyon gid kay Lola Pasing maghatag pagid sa malawig nga kabuhi, no, pod man kay Sister Annabel Abonador kay Ernesto Abonador kay Brad Joel Brasas kay Sister Heidi Brasas, Sister Minda kay Sister Valerie upod sa inyo bugos nga mga kabataan, no, kag sa tanan man nga parintihan i-bless gid ni Jesus, no, upod man sa tanan tada nga mga lideres man, upod man sa Alimudya, no, sa pamilya Angelitod, no, kay Ma'am Brinda, Sister Meriano, kag aral subong kanay Jesrel kag kanay Tom, no, pagidait kida sa inyo Panimalay, kag upod man, no, sa Sister Janet Alto, upod man kay nay Taling, no, pagidait gid, no, na Sister Juicy, Sister Tita, sa tanan-tada nga mga lider sa upod sa prayer house. Kag pagidait man, no, upod man sa bilog nga Antique, no, sa Antique, sa San Joaquin, sa Miagaw, Igberas, Tubungan, Gimbal, Tigbawan, Uton, no, kag upod man sa kanay Inday dira dira sa Muhon, si Inday, si Mike, si Bea, si Fred, si Nelda, si Prenel, si Maraya, pod man kay Tadima, kay Kano, kay Kankan, kay Maymay, kay Kan, kay Saklo, kag upod man kay Rot, kay Uyang ka sa kabataan, kaba i-bless kini Jesus, no, kag ang bugos man nga Bilya Arevalo, no, kay Manang Telma, tagaan sa Sumayayo nga lawas, kusog kag kabaskog kabuhi nga malawig, kay Manang pod man kay Manang Telma, no, kabay nga ibendisyonan gid kamo sa mahal nga Dios, no, kag upod na Sister Nining, no, ang kompleto nga pag-ay Sister Nining, kay Sister Los Abilia, kay Brad Calit Abilia, upod sila kabataan kagapuhan, kay Judge Aguilar, kay Sister Los Aguilar i-bless man, upod man, no, kanay kay Manang Bilindira sa Duluna, no, subong yara sa Canada, no, pagkidait kida sa imo nang upod man ni Layla, ni Ayan, Sister Elena sa ila kauturan kag kahinablosan, bless man, no, kanay Manang Lolitra sa Quezon, no, na Inday May kag kanay Bong, no, kabay i-bless kid kamo ni Jesus, pod sa Panimalay ni Sister Madeleine, ni Brad Nelson, Sister Juliet, no, kabay nga ang Dios magabendisyon gid sa inyo, kanay Brad Tutong Tolentino, upod kanay Sister Rose Bisara sa iya kabataan kagapuhan, Sister Rose Gulipatan family, upod sa iya nga bana kag sa iya kabataan kag apo, kabay nga i-bless gid ni Jesus, no, kag nagapangamuyo man kita kay Merlinda kag kay John, no, sa kabataan kay Arnold, kay Nimia sa kabataan kay Esther, kay Noel, kay Rebecca, kay Janet, no, kag sa kabataan kabay i-bless man diri sa aton sa hibaw-an, no, kabay Lord i-bless mo gid ang amon nga finance, no, ministry, kag ang tanan nga nagakadto diri nga nagahatag sa inyo nga tithes, no, kubinan tamili nga bulig sa building construction, upod man sa piso-piso para sa radyo, kabay nga ang Dios nga makagagaw magabendisyon sa inyo, magahilway, magaayo, no, kabay nga ang kabuganaan magaabot sa inyo bugos ka Panimalay, no, kag luwason gid kamo sa tanan nga kapipitan, bless gid kamo ni Jesus, bisan pa sa balatian, no, bendisyonan niya kamo bugos nga Panimalay. Kag nagapangamuyo man kita diri bisan diri, no, sa kanay Arnold, ni Steve, ni Elba, kanay Mary Chen, kay Jorek, no, sa aton nga media, no, kag upod man, no, sa kay Jimmy Guard, no, sa Panimalay, na Gingging, kanay Yingying, no, kay Manang Philip Bisanyes, kita Juliet Alpiche, na Itimay, no, kag sa kanay Manang Marikit, kabay i-bless gid ni Jesus, upod ang tanan nga mga workers sa liwan sa balaan nga dugo na Jesus, ang aton nga school, ang aton teacher, ang aton mga estudyante, mga parents, kabay i-bless gid ni Jesus, no, kag nagapangamuyo man kita dira, no, kay Manang Alice, kay Noemi, no, kay Ace, no, kabay i-bless gid kamo dira, no, kay Nang Bilin dira sa Dungon, bless man, no, kag upod man dira kay Susan sa Sambag, no, kag kay Manang Telma dira sa Sambag sa Dungon C, no, kag i-bless man si Manang Ninet, kag si Manang Demet, si Manang Filino, kag si Manang Mariket, no, kag si Ma'am Cinda, Sister Bernays, si Manang Juan, bless ang Kamalig, bless man ang Haros sa Quintin Salas,
no? Bless man ang sa kanay Hazel, Mr. Hazel kag si Pyong, no, kabay siluan sa bulan nga dugo na Jesus, no, ilabog sa panimalay. Sinay Ortin taga sa Malawi Kakaboy, sa Serigi Kati sa kompleto nga pag-ayo, ang protection kay Ma'am Lainey upod sa kabataan kag apuhan. Bless man, no, si Nanay Ika nga yara dira, no, kag upod man Sister Vet sa tanan niya yara sa inyong compound. Kabay bless man ang Biloga City proper, Lapos Lapas, Barrio Obrero, no. Bless man gali Sister Pangga, no, kasi Albert bless man ni Jesus, no. Kag no nagapangamuyo man kita dira sa kanay Brad Bong Barido nung bendisyonan iya bugos ka panimalay ni Chichi kay Brad ni Chinchin dira sa Baluarte, kay tay Eliseo Miliesa kay Diling Miliesa, kabay bless man sila pud sila kabataan kag kapuhan. Kay Sister Nining dara sa Boulevard sa San Juan ni Bradley sa Kalumpang, no, kapangamuyo kita kani Auntie Julia kay Tio Carlito kag upod man, no, sa panimalay ni Brad Alan Tanglangit, kag ang panimalay dira sa Prayer House, no, pagidait gid, kag dira man sa kanay Manang Dilia Laguna ni Manong Fred, no, kanay RB kag nagapangamuyo man kita dira sa balay na Shilaming, na Bibi, na Pampam, na Julay, no, kay na Bet kay na Fred, kay Edward, na Ana, na Inday Dolores, kag upod man, no, kay pare abet kay Star Pass, kabay i-bless gid ang tanan, no, ang mga nagapamati dira sa Kalaparan, no, i-bless gid, kag upod man sa Santo Niño Norte, sa Santo Niño Sur, kabay nga silyuhan gid sa balaan nga dugo na Jesus, pod dira ang Sister Los de la Cruz, no, in Jesus name, amen. Kag ang pulong sang Dios nagasiling sang sirom na sadto nga adlaw sa Jesus nagsiling sa ila, matabok kita ginbayaan sa mga gintutunan ang madamo nga mga tawo, kag nagsakay sila sa sakayan nga ginasakyan ni Jesus. May iban pa nga mga sakayan nga nagupod sa iya. Dayo nagabot ang mga mabaskog nga hangin, ginhampak sa mga balod ang sakayan sa bagay nga halos mapuno na ini sang tubig. Si Jesus nagakatulog sa ulunhan didto sa ulin. Ginpukaw nila siya kag ginsingganan. Manunodlo, wala ka bala, nagakabala ka kon malumos kita. Nagbangon si Jesus, ginsabdong niya ang hangin, kag ginsugo ang dagat. Hipos, nagpahimunong ka, naguntat ang mabaskog nga hangin, kag nagluntad ang dako nga linaw. Nagsiling siya sa ila, nga hadlo kamo, wala pa bala kamo sing pagtuo? Hinadlokan sila sing dako, kag nagpamangkutanay, sino bala ini nga ginatuman bisan ang hangin kag dagat. Nga nagabot sila sa tabok sang linaw sa kadutaan sa mga Giraseno, sang nakapanaog sa Jesus sa sakayan. Sa gilayon ginsugata siya sang isa katawo nga naghalin nga naghalin sa Nuab, ang pulong sang Dios, no. Aton ginapasalamatan ang tagsa, no, kapulong sa mahal nga Ginoo, kag ina nga pulong, no, gamhanan. Matuod na ang Diyos gamhanan, kag ang tanan nga iya ginahambal, no, matabo in the name of Jesus, no. Amo ni ginatuuhan naton ang tagsa katinaga bisan sa aton man nga bakba sa aton bibig, no, nga nagakawas, kung tuuhan naton sa ngalan ni Jesus, no, matuman gid ina, mahimo gid ina, kay tungod nga ang Diyos gamhanan. Ang pulong sang Diyos may gahom. Ang pulong sang Diyos gamhanan. Ang pulong sang Diyos, no, buhi nagapanghikot sa aton tagipusoon, no. Amo na siya kun may pagtuo kita. To kita mo ang mga amo na sila ginpauntat ni Jesus ang bagyo, no. Kay kun mga muyo kita, no, sa amon bala sa una, kung mga muyo kami
nga may bagyo, ang bagyo nagapalagyo kag wala kita. Sang wala pa kami kay Jesus, no? Simpre madamo kita nga mga trahedya nga ma-encounter, masugata, no? Pero kunyara kita kay Jesus, no? Bisan kita nagapamati lang sang pulong sang Dios, no? Sa adlaw-adlaw nga tanan, no? Kung nagapamati ikaw sa aton nga radio, sa telebisyon, sa ang Dios gugma, pulong sang Dios ang nagagwa dira. Kaya nga, ang tanan nga nagawa, bantala kang nagawali sang pulong sang Diyos, iyana sang Diyos. Kaya nga, hindi ikaw makawali o kung makaproklamar o kung makahambal sang pulong sang Diyos kung hindi ikaw ginpili sang Diyos. Kag hindi ya ikaw pagtagaan sing hibalo o kung kaalam. Kaya nga, ti ano ihambal mo da? Kaya nga, litdana sang Diyos tanan. Ang imo pang ino-ino, ang imo tagipusoon, ang imo lawas, imo senses kag faculty, kuno na iya, ipungga na da iya, hindi, wala sing may makabati, hindi ikaw kaintsindi. Ako sang una, bisan ano ko nga basa sa Biblia, wala sing ako sang may mahibaluan, no? Pero kung pangayuon mo kay Jesus, no, Lord, tagaim ako, Lord, gaim ako kaalam, tagaim ako sa pag-intindi, Lord. Kung pangayuon mo ina kay Jesus, ihatag yan na sa imo. Amen? Siling mo, ako amo lang ko ni, ako amo lang ni. Wala sing imposible sa mahal nga Diyos. Kaya nga, tanan kita, anak san Diyos. Tanan kita, ginpili san Diyos. Kung hugot lang sa imo tagipusoon, hugot lang sa akong tagipusoon ang pagpanghayo, sing kapatawaran sa mga sala, wala sing imposible nga hindi kita pagsabton sa Diyos, no? Sabton gid kita sa Diyos ya, no? Kung kita nagapangayo sing kapatawaran, kag nagapangayo kita nga Lord ihatag sa amon ang kahilwayan kag pag-ayo in the name of Jesus, no? Kay ang gahom sa ang ngalan sang Dios gamhanan, no? Gamhanan gid ang pulong sa Dios. Mahambal ka lang nga, in the name of Jesus I command you all the satanic forces nga mag-go in Jesus name, ang tanan nga sa isang balatian halin sa ulo pakadto sa dapa-dapa sa kaunuran sa senses kag faculty in the name of Jesus, go kag ginaba na angko namon ang kahilwayan kag pag-ayo in Jesus name, kag ginapasiluhan ina sa dugo ni Jesus sa Nazaret in Jesus name. Amen. Tuuhan lang, no? Kung may pagtuo kita, no? Di bala? Kung may pagtuo kita, amo na gani nga kinahanglan ko nagapangamuyo kita. Ako bala kung sa kagabihon nga siling ko matulog nako. No nagayunyon gid ko na dayon kay Jesus. Nagapangamuyo ang akon nga espiritu nagapanawag kay Jesus, no? Na Lord, yara lang ko sa imo, nagaangot lang kita kay Jesus. Hindi kita magbulag sa iya. Pagka matulugan ka lang, Lord, I love you, Jesus. I love you, Jesus. Lord, i-bless man ko. Amo na, Lord, no, patawaro mo ang tanan nga sala sa akon. Amo na, sige ko lang nga pangamuyo kay Jesus. Wala ko kabalo, tulog ka na, mamata ka aga na. Amen? No, amo na, kinanglan i-practice naton nga naga-isa kita kay Jesus. No? Bisan masiling ka nga, hindi ko katulog, makadto ka sa piyak. Pero kung ang imo sa huna-huna nimo, si Jesus. No? Si Jesus imo upod, si Jesus ay harit sa imo tagipusoon, si Jesus sa imo huna-una, no makatulog ikaw sang manami nga katulugon. Kag pamatahon niya man ikaw sang insakto man nga pagmata mo. Magsiling patulog ka be. Example mo sili ka tulog ka alas 12 kasi ako tagalauna ko gatulog alaw, no? Lord, makamataman ko nga makadigamo man ka. Di makamata ka alas 5, alas 6. Di insakto gid makadigamo ka sa imo panimalay. Amen. No, thank you Lord, no. Amo na sa kun ang pulong sa Dios aton patihan, no? Kag no, kita mo ang mga gintutunaan ni Jesus gani nahadlukan pa. Kaya nga wala sila kabalo nga ila upod nga yara sa bangka o kung sa nang ginasakyan nila na bangka o kung pusta mo na sa sakayan, no, dagat. Ti
Why sila nadlukad la kay tibaskog ang hangin, wala sila kabalo nga upod nila si Jesus. Amo na paminsaron talang permi kung nagasakay man kita sa bangka, nagasakay man kita sa barko, nagasakay man kita sa eroplano, pareho lang pagpuli namon kundi lapyo ka mo ng kapoy bala amo na kundi sa eroplano amon halin to do mga alauna kung las dos alin namon sa Taiwan san sa barko san sa eroplano natin nagaamon abalaw naga up and down ang eroplano kag nagalagtok pa siguro daw ako niya gina-claim ko lang nga Lord upod ka namon naga union gigo kay Jesus nga iluwaso niya gid kami kag bantayan kag upda niya gid kami ti amo na lang ti sa ulihi nang nagakanay-kanay man siya. Amo na gali nga kun diin man kita makadto kag kun magsakay kita sa barko kag sa eroplano kinanglan hambalon tagid si Jesus nga Jesus upod ka namon. Hindi mo kami pagpabayaan, no? Di kag tuuhan ta nga ang Dios yara sa aton, no? Luwason niya gid kita sa mga katalagman, luwason niya sa tanan kita sa mga kapipitan, no? Bisan amo na kinanglan way ta kabaloya, no, nga sa barko dira, no, ang ibanda ginakulbaan na way sa kabalo nga ara si Jesus sa luyo nila tinghala pa sila nga sino ning tawo ni nga agin pa naguntat ang mga balod, no, naglinaw nagkuan na wala na ang bagyo, no, di bala kundi nga wala sila sino ni ang tao wala sila kabalo si Jesus, no? Si Jesus kay ang Dios gamhanan, ang Dios buhi nagaupod sa aton, nagapanghikot sa aton tagipusoon. Di amo lang natuuhan ta no? Tuuhan ta lang ya nga yara si Jesus sa aton tagipusoon kag ang Dios naton makagagahom, no? Ang Dios gugma in Jesus name. Amen. No? Kag pangamuyo man kita sa tanan naton nga mga kauturan, no, nga nagapadala sang mga prayer request, no? Kag ari dire may pasanang nako na siya good basa, no? Si Islia bangod sang Dios nagaupod gid sa imo nagapangabay gid ako sa imo nga mabuligan mo gid ako sa pagpangamuyo nga magaayo ang akon katarata kag nagasalig gid ako sa imo kay Jesus kita ya salig ya wala sang tawo nga makakuan kundi nga si Jesus gid ha si Jesus aton saligan, no, kay kun tawo lang kung kuhaon sang Dios sa imo wala gid kita, no, kinanglan kay Jesus gid ta magsalig ha siya dako gani salamat gid sa imo pa kay ang Dios nagabuhi nagaupod sa imo, hindi sa aton tanan nagaupod ha sa aton tanan nagaupod si Jesus. Salamat kag sa imo nagadugang pagid ang grasya sa imo balaan nga gahom. Ang Dios naton makagagahom kung kitaya nga nagahambal kag nagabantala, no, instrumento lang kita sa Dios, no, instrumento lang ang gahom yara sa tanan kung nagapagamit kita kay Jesus. Amen, no? Dako pagid nga bulig sa imo sang Dios nga buhi. Salamat kag salamat sa imo kabay nga ang Dios magaupod sa imo permi sa pag-ubay sa imo gani salamat gid sa katumanan sini bala salamat sa gihapon. God bless you in Jesus name. Amen, no? Kag subong man Lord Jesus, yari ako sa imo atubangan nagadayaw kag nagapasalamat sa imo Lord Jesus, nagatuo gid ako sa imo mabaton ko ang pag-ayos ang tanan ko nga sakit nga pauli ko Lord dala ko ang pag-ayo halin sa ulo hasta sa dapa-dapa
bu, buhi. Lord, ang bayaw ko si Irma, masakit man siya pala sa Palawan. Lord, ginatuuhan ko gid nga akon ginapangayo, mabaton ko. Salamat, Lord Jesus. Magapangayo ang imo liti Ikea. Salamat gid ha. Kabay nga ang Dios gid magabendisyon sa inyo, magahilway kag magay sa tanan nga ginapangayo, no? In Jesus name. Amen. No? Kag for the special intention of Karen Lori Meral and thanksgiving in Jesus name, no? Halin ini kay Basilio D.B. de Gracia, no? Kabay nga i-bless ko siya ni Jesus. Silingan de my Diyos, my dear sister in Christ, please lift up akon mga utod si Sister Alderica Gargi, magaayo gid iya ubo hapo kag bugos nga pangayo iya gid maangkon. Amen. Sis Semia agin Genterola upod iya brad husband Selverino Genterola, bless gid sila ila mga negosyo upod ang panimalay nila. Si Angelita Dikomot tan bless gid bugos nila nga panimalay upod nga anak. Amen. Si Maria Gromegco, no? Kabay pa magaayo gid siya sang lubos. Amen. Salamat. God bless. In Jesus name. Amen. No? Kag salamat Ginoo sa pagpamati sang akon prayer. Kag salamat man sa grasya kag bugay nga imo ginhatag sa amon. Panimalaay kag pamilya Ginoo, nagahangyo pagid ako sang imo bulig nga kabay pa imo ayuhon si Ricky sa iya sakit nga nervous breakdown. In Jesus name. Amen. Si Brad Roland. Amen. No? Gusto ko lang magpasalamat sa imo o Ginoo kay ginpamatian mo gid ang amon pangamuyo kag makapasar gid kami nga magutod sa licensure examination for teacher. Kag Ginoo, nagapangayo ako liwat sang imo bulig. Nakabay nga imo pagaayuhon ang bukol sa didi ni Marilyn, sakit ni Inday, Marjorie, kag Kuya Bert. Kag ilaki pagid ang kaso ni Marby. Nga kabay pa, ma-dismiss na ini. In Jesus name. Amen. No? Ginoo, bless mo si Wilfredo Miado nga hindi na magpamulang, no? In the name of Jesus, no? Kag Lord, bless mo ang akon kabataan, ihatag mo sa amon ang maayong lawas, ilabi na gid ako nga mahilway ako sa akon sakit. Hapo asma kagabay ihatag sa akon ang kusog kagabakod kag ang grasya sang kabuhi. In Jesus name. Amen. Please help me pray for my apo Kyle Mateo and skin allergy. For my mother's purification for good health. My daughter Melody Joy for her conversion. In Jesus' name. Amen. Please pray for the special intention of Karen Lowry Simeral nga kabay pa nga makapasar siya sa board examination sa microbiology sa civil service examination this month of March 2020. Hatagan siya kag bugayan sang iya sang kaalam kusog kag kabakod.
In Jesus' name, Amen. Nagkapasalamat si Karen Lori. Pray si Antonio, malignant tumor ko sa ulo, tagaan pagid kusog kagabakod, malawig nga kaboy. In Jesus' name, Amen. Madamo, sige. Kag mahilway na kami sang amon, masakit, kagatagan kami sing maayong lawas. In Jesus' name, Amen, no? Lord, bless mo Sunday matricular sa pagkuha sang board examination. Ginoo, bubuan mo sang imo langit nun nga kaalam. Kag bendisyonan mo amay. Jesus, patawara kami sang amon mga sala. In Jesus' name, Amen. Prayer request para sa panimalay ni Hubito Gregorios. Kabay pangatagaan ako iya sang kag sa amon bilog nga panimalay sa maayong lawas kag ayuhon ang tanan nga masakit. In Jesus' name, Amen, no? Kag subong man nagapangamuyo man kita kay na sa tanan nga may ginabatyag naton nga mga kauturan, no? Kay manang Telma, no? Kabay nga ang Dios magabendisyon sa imo nang, no? Atag pa sa malawig nga kabuhi, no? Upod man kay Jessica, kay Nico, kay Gerald, kay Manang Tuni, kay Ma'am Timay, kay Agnes, si Jimmy, kay Ariel, kay Manora Santos, kay Brad Juni, si Ma'am Nora Santos, Brad Juni, Sister Susan Blessman. So, upod man kay Sister Linda Quinto, ang kompleto nga pag-ayos na ipurita ka Serpentor, si Tita Celeste, si Abugos ka Panimalay, Pamili Duran, Sister Suset, Sister Brad Piping, Brad Marius, Sister Susan, Brad Noel. Kag nagapangamuyo man kita kay Manang Carmela Bores, no? Nga kabay nga ang Dios magabendisyon sa iya, magahilway kag magaayo kag silihan kin sa sambalaan nga dugo ni Jesus sa Nazaret. Si Sir Francis kag si Ma'am Vicky, upod man kay Sir Fatty kay Manong John, upod sa ilang mga kauturan. Bless man Sister Rose de la Cruz, Sister Rosie, sabay Maria, si Albert, no? Kabay nga bendisyonan mo sila Sister Jacqueline D, no? Sister Maridjo, no? Yari sumos Tita Maridjo, kabay nga ang Diyos magabendisyon sa imo karon, no? Kag upod man si Ma'am Eden Rubi, si Ma'am Salocasa, si Ma'am Batilo, si Nay Roberta, Cecil, no? Kag si Sakahirop, no? Si Sister Jen Roa, pod mga Brother Boy, si Mana Aida Seryosa, Sister Riba, no? Kag upod man sa tanan-tanan nato nga mga kauturan, no? Nga wala nato na pangamuyaan si Tita Maria Ceres Cocaine, kabay nga ang Dios magabendisyon sa imo ta, no? Kag sa combat man, no? Dira kabay nga ang Dios magabendisyon mo sa Armini Store, no? Kabay nga silihan gid sa blaan ng mga dugo, Lord, ang tanan nga yara sa Central Market, sa tanan nga nagapamati dira sa downtown, no? Upod man sa supermarket, no? Kanay manang alis, no? Kabay nga ang Diyos magabendisyon gid sa inyo tanan-tanan, no? Kag sa aton nga mga music ministry, sa warrior, sa healer, no? Kabay nga ang Diyos, no? Magahilway kag magayo kag tuuhan ta nga ang Diyos magahilway kag magaay sa aton subong. Lord Jesus, nagapangamuyo gid kami sa tanan namon nga mga kauturan, sa tanan nga mga nanay, mga tatay kag mga brother and sister, mga youth, little servant, sa mga lapsag sa nagabulusong. Lord Jesus, siluhis sila sa balaan mga dugo, bendisyon ni protection ni Lord. Hilwaya kag ayuha in the name of Jesus. Ay magidabatsyag, Lord, sa brain tumor, glaucoma sa mata, lungs cancer, breast cancer, matunaw in the name of Jesus. Sa ginabatsyag sa gallbladder, sa liver, sa osteoporosis, osteoarthritis, sa bone marrow, skin disease, Lord, sa tanan nga sa balatian, Lord Jesus, sa diabetes, sa kidney, sa hilana, trangka, sa ubos, sipon, Lord, sa kabay pa, Lord, sa coronavirus, Lord, kabay nga silihan mo sa balaan mga dugo, Jesus. Lord Jesus, kinagkapos naman tanan nga sa balatian nalin sa ulo pa kadto sa dapadapa, sa kaunuran, sa kasudlan, sa senses kag pakuti, ginagkapos kag ginamata, in the name of Jesus, kag ginaangko namon ang kompleto nga pag-ay sa bugos nga lawas kalag kag espiritu. In Jesus' name, kubirigid kami, Lord, sa balaan mga dugo, sa adlaw ka sa gabi, sa bugos namon nga kabuhi. In Jesus' name, Amen. Kag Amen, no? Kag subong man, no? Ang pulong sa Dios nagasaling niya.
Ang Diyos sa mga Diyos, ang Ginoo nagahambal kag nagatawag sa duta, sugod sa pagbutlak sang adlaw tubtub sa pagtumod sini, gikan sa Sion himpit ang katumanan sang pagsilak sang Diyos. Ang Diyos wala na nagahipos, nagapakari siya sa iya atubangan, yara ang isa ka nagapangsunog nga kalayo, may isa ka nagapanghalit sa bagyo sa iya palibot. Ginatawag niya ang kalangitan sa ibabaw kag ang duta sa idalong. Sa paghukom sang iya katawhan, tipuna ang atubangan ko ang akon matutom nga mga alagad. Magsaad sang isa kasugtanan sa akon paagi sa paghalad. Ang kalangitan nagapahayag sang iya katarungan, kay ang Diyos mismo nagakari sa paghukom. Nagapamati ka o katawhan ko, pamati. Magapanaksi ako batok sa imo Israel, ako ang Diyos sang imo Diyos, ang pulong sang Diyos. Kay nagapangamuyo man kita sa kay Father Kamatsu, nga tagaan sa simaayo-ayo nga lawas, kusog kag kabaskog kaboy nga malawig, sa aton nga head servant kay Brother Edwino, nga tagaan gid sa simaayo-ayo nga lawas, kusog kag kabaskog kabuhi nga malawig, upod sa amon panimalay, kag upod man sa aton obispo, no, si Bishop Angel Agdameo Emeritus, Bishop Posilaso, Bishop Makane, no, kabay nga silihan gid sila sa balaan nga dugo ni Jesus, taga sumayayo nga lawas, kusog kag kabaskog kabuhi nga malawig. Kag Lord, i-bless mo gid ang bugos nga Pilipinas, no? Ang nagadumala sa aton sa ato presidente, vice president, mga senador, congressman, mayor, bless mo gid sila Lord Jesus, ha? Kag upod man, no, sa tanan nga bugos nga komunidad sa ang Diyos gugma. Kag nagapangamuyo man kita nga yara sa ospital, no? Nagabulig sa aton tananong 88 West Car, dealer of used car beside the same city, owned and managed by Gerald C. Galaraga. Podman ang Kim 7 Construction, no? Kabay Lord nga siluhan mo gid, no, sang balaan mga dugo. Sister Gina, Lord, bendisyon higit sa adlaw nga tanan, kag hilwaya kag aywa sa ginaklaim tagid, ha. Si Brother Edgar Comoda, kabay Lord silyuhan gid sa sambalaan nga dugo ni Jesus. Si Susan de la Cruz, si Susan, Lord, no, kabay nga silyuhan mo man sa balaan mga dugo, hilwaya kag aywas la in the name of Jesus, no. Kag sa tanan naton nga mga kauturan nga yara sa ospital, sa ila panimalay, si Nanay Nili, Lord, ginaklaim gid naman ang kompleto nga pag-ayo ni Nanay, kabay nga i-bless mo gid siya. Kag i-bless mo ang tanan nga mga lapsag, no, bless mo gid si JJ, upod man kay Dos, i-bless mo gid sila, silyuhan mo sa balaan mga dugo. Kag upod man, no, sa pagpauli ni ta Carmela, no, kabay nga silyuhan sa balaan nga dugo ni Jesus ang salakyan, no, nga i-bless gid, no, ang eroplano man. Kag si Tita Marijo, no, i-bless man ang mag-a-attend karon sang prayer meeting sa balay, kabay nga silyuhan mo sila tanan sa balaan nga dugo ni Jesus sa ang bugos nga komunidad sa ang Dios gugma, no, i-bless man, no, pati ang tanan naton nga mga kauturan nga nagabulig diri sa aton sa studio, no, i-bless mo gid sila in the name of Jesus. Ang nagagasabta kag nagabulig in Jesus name. Amen. Kag mga muhi kita subong sa orasyon. Amay namon nga makagagahom, ginabayaw namon sa imong amon kasing-kasing sa pagpasalamat sa mga katingalahan nga imo gintuga nga bahin man kami sini sa imo paghatag sa amon sa among mga kinahanglanon, sa pagpangabuhi kag sa imo kaalam nga nagagahom sa paglakat sa kalibutan sa tanan nga gintuga nimo. Ginakilala namon ang amon kasalanan batok sa imo kag sa tanan nga ginbuhat nimo nga nagapalibot sa amon. Kami nga imo gintugyanan, wala naging mahinalungon sa mga ginbuhat nimo diri sa kalibutan. Wala namo nahampan sing lubos ang imo sugo nga tatapon ang kalibutan. Ang tanan nga imo gintuga sa palibot namo nagaantos sa among kasalanan. Kag karon ginabatyag namon ang bunga sang among pag-abuso kag pagpatumbaya. Ang pag-init sa kalibutan nag-abot na sa amon. Mga bagyo, ulan, baha, malawig at tag-ilinit. Ang pagdupok sa bulkan kag iban pa nga mga kalalatan nga masumsun nga
nga nagaabot nga tuman gid ka baskog kag tama ka makahalalit. Nagadangop kami sa imo, may gugmao namon nga Amay, kag nagaampo nga patawaron mo ang amon mga kasalanan. Ginapangayo namon nga kami nga mapinalangga namon sa kabuhi, kag ang mga ginapangabudlayan namon nga mga pagkabutang maluwas sa mga kalalataan. Natural man o kung gintugas ang katawhan, ginaampo namon sa imo nga bugayan kami tanan sa kasanag sa panghuna-una, agud nga maging mahinalungon kami sa mga gintugan nimo sa palibot namon, kag maging maalwan kami sa mga tao nga nagakinahanglan sang imo buli. Ginapangayo namon ini sa ngalan ni Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Iloy namon sa Candelaria, igampo mo kami. Iloy namon sa Candelaria, igampo mo kami. Iloy namon sa Candelaria, igampo mo kami. Senior San Jose, igampo mo kami. Senior San Jose, igampo mo kami. Senior San Jose, igampo mo kami. Senior Santo Niño de Arevalo, kaluuyan mo kami. Senior Santo Niño de Arevalo, kaluuyan mo kami. Senior Santo Niño de Arevalo, kaluuyan mo kami. Sa tanan-tanan nga mga angelis kag mga santo sa langit, nagapangamuyo gid kita nga ang Dios nga makagagahom magabindisyon sa aton sa adlaw sa gabi sa bugos nga kabuhi. In Jesus name, amen. Upod sa intercession sa aton mahal nga Birhen Maria, kabay nga silyuhan gid kita sa balaan nga dugo ni Jesus sa Nazaret. In Jesus name, kag likupan sa balaan nga manto sa mahal nga Birhen Maria ang aton nga servant si Brother Edwino, kag sa ngalan ni Jesus sa Nazaret, ginabalik naton ang tanan nga himaya dungog sa ngalan ni Jesus sa Nazaret. In Jesus name, amen. Sa ngalan sa Emmanuel nga konsayoron ang Dios, kaupod naton. Ako Sister Leah Hamura Dawlo nga nagabalik sa himaya kag dungog. In Jesus name, amen. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, amen. God bless.